Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 27 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Kadumdum kamo sang opisyal sang Parmali atong nag-ako nagin islan ang mga sticker sang official kag iban pa. Uy, hindi na bala makontak sang mga senador. Karon nga adlaw ipasar na sa Senado ang final reading sa extension sang voters registration. May bag-o nga nawong, bag-o nga ngalan, magapapili Vice Presidente. Medyo may pasaring pa kay Presidente Rodrigo Duterte. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Kadumdum kamo sa Senate hearing, isa ka supervisor, isa ka opisyal sang Parmali Pharmaceutical nag-ako nga pinang-islan ang mga label sang official nga nag-expire na. Remember, ato si Grace Mago, silinyati, may sugo mo, wala tamay mo, nga islan ang mga pizza, islan ang pila ka mga ginabutang nga daw ti 2020, islan mo bago, pagkatapos ibang gupi na iba. Yan panulod na kagidulong sa DOH. Kung sabagay, gapimiripi mga ni si Berhiri, niya wala, bago to ya ang pinaluong ng mga official niya sa DOH. Ang malain kay si Mago, hindi na makita nga aayhan. Nagtigbaliw siya. Do kabudlay, no? Hindi na siya makita. Siling sang mga senador, uy, hindi na makunta kuno si Mago. Hindi na mabalaan kung diin siya, gapanago, o kung gintago. Ba, disgrasya nga dako kay amo ini siya ang nag-ako gid, naging ripak ang tanan nga mga substandard nga official kag ilisan sang certification sticker. Ti karon problema na sa Senado. Hindi na makita si Mago. Diin siya nagkanto. Kuntak ang mga senador, hindi na siya makita. So duha ka bagay, nalagyo si Mago, nahadlok magatubang sa Senado sa ginako niya, o kon gintago si Mago, ang malain pa,
may aligasyon base kon as the mintras hindi na siya makita pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsang anong ang kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Radio Philippine Standard Time, Lasais 47. Apat na ang magapapili Vice Presidente. Una, nga nagpariser mismo si Presidente Rodrigo Duterte. Ikaduha, nga nagproklamar madalagan Vice Presidente amo ang Presidente sang Senado Vicente Soto III. Ikatatlo, Dr. Willie Ong, tandem kay Oscar Moreno. Tumuhaw ang isa tangalan Alexander Lacson, isa man kaabogado nga suno siya siyang kandidato sang Kapatiran Party or Alliance for the Common Good. Porte, no? Kundi nagdeklarar siya, niya kutani niya, hadlok ako, nga magpadalagan kay Mati. Kung sino niyang mag-inkwentro sa aras poder daw, laban-laban, gulguliog. Pero, porte, ang pasarin niya kay Presidente Rodrigo Duterte. Siling niya, galibo ginang ulo ko, nga hagad ya dipinsa sang presidente, ang Presidential Economic Advisor nga si Michael Yang sang Parmali, nga supplier sang ginaligar overpriced nga mga medical equipment. Nya tinga hagad ya gidbalbal siya ang Philippine Red Cross, isa ka humanitarian nga organisasyon. Siling niya nga si Presidente Rodrigo Duterte masyado kaabtik mangayo pasensya sa pungsod China sa pagpatay sa mga anom ka Chinese national na may angot sa illegal drug operation sa atong pungsod. Nga wala siya mangayo niya sang patawad sa pamilya sang linibo nga napatay biktima sining drug operation. Siling ni Lacson, daw galibog idulo ko, nga amas palangga pa sang presidente ang pungsod China sang sa Pilipinas. Nga daw palangga yung insikaw, labaw sa Pinoy, puwerte ba? Grabe, nagpariser sa maglagan Vice Presidente Soso, puwerte pang pasarin niya kay Presidente Rodrigo Duterte. Ni masadya ni, manamit ini nga inkwento. Apat na ang nagpariser mapapili Vice Presidente. Aber, hulatonta kung ano naman ang biltada ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala yaga paiway ang presidente mo. Pitkon mo siya, balikan niya ka, kag ang balik sa imo, sobrang-sobra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company,
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawatang himo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56, karon nga daw na Lunes, ipasar na sa third kag final reading ang ginaduso extension sang registration sang Comelec. Pagkatapos ni nga posibility kayang manubo ka batas ka panalagan nag-isa sa pagduso sa extension hasta Oktubre 31 pagkatapos ni maaprubahan karon nga adlaw ipasaka gilayon sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte para noonuan kung dayonon ang extension. Ako may jutay lang ko nga ipamangkot. Ginaduso naton ang extension. Okay man ko, pero sala niya mo. Kung ako pamangkoton mo, sala ni isang tao. Kadugay-dugay sa unaw lagi tao gilangawan ang Comelec wala magparehistro. Anay karon kay lapit na lang nga pinalumba kay daw tagaan pa extension hindi na sala sang Comelec. Pero diri sa Bacolod bintaha ining extension sa mga tao nga gapanghakot sa mga butante sa iban nga banwa kag syudad. Hindi ba? O sige pangakot mo. Sa Butchilingon may disbintahan, may bintahaman. Para lang sa syudad sa Bacolod ang hinakutay deporte mo. Sa Butchilingon ang extension sa restriction mas nagapabor pagid sa hala hinakutay sa butante silo rehistrasyon sa syudad sang Bacolod. Puerte ang Bacolod mo hindi maintindihan. Amo man lang ang punto ko nga ang Comelec kay sakto na kadugay-dugay ng panawagan ni rehistrasyon tag 2-3 gakadto anay kay lapit na lang ga idas linibo ang maparehistro, puwerte ba? So, wala tamay mo Kung extension Kaya mo nang gusto sang manubo kag mataas ka panalgan sang Kongreso. Ulaton ta lang ang no sang presidente para sa extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang anong kahintangan, responsable na pagbalita. Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,